Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bar owner patay sa pagpaniro sa tubang sa Barangay Hall sa Bacolod City. Bago nga salakyan sa Bacolod LGU, nakuhaan sa litrato ang ginaparking sa balay sang isa ka office head. Spokesperson ni Mayor Abdi Benitez nagsiling nga hindi matuod nga wala sang plano nga magpa-re-elect ang alkalde. Butanding, nakalabot sa baybayon sa Himamaylan, napatay. Sa Good Vibes, magna cum laude sang TUPV Rank 1 sa Electronics Engineering Licensure Examination. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, butanding nga nakalabot sa baybayon sang Himamaylan ang napatay. Sa video nga kuha ni Marjorie Duholes, makita nga nagautaw-utaw sa baybayon sa Barangay Agisan sa Himamaylan ang butanding o kun whale shark. Kahapon sang una ini nakita sa siniman nga lugar pasado las 2 ang kaagahon. Sang nagtaob ang tubig, gintuy-tuyan ang butanding pakadto sa tunga sang lawod. Pero sang kagabi, liwat ini nga nagbalik sa puerto sang Agisan kag napatay. Ginsiling sang enro sang Himamaylan nga masami nagakadto sa higad sang baybay ang whale shark kung na-stress sila o kung may ginabatrag. Ang ginporma nga team nga ginabugusan sang BFAR, PNP Maritime Coast Guard kag LGU Himamaylan amo ang nag-asikaso sa pagpalubong sa whale shark. 2017 sang may nakita man nga butanding sa baybayon sang Agisan sa Himamaylan. Sa number 9, nagdangat sa 4.4 million pesos ang sales sa sulod sa duwa ka adlaw sa mga pavilion sa kiosk kag trade fair sa Panaad sa Negros Festival. Sa report nga gin-release, pinakadako nga nagbenta mo ang LGU Pavilion na may masobra sa 2.4 million pesos sa sulod sa duha ka adlaw. Nagasunod naman ang San Miguel Garden Show nga mayara sang 1.1 million sales, Food Alley masobra sa 400,000, kag Provincial Veterinary Fair nga masobra sa 310,000 pesos. Ang Muad Trade Fair mayara sa masobra sa 85,000 pesos kag ang Office of the Provincial Agriculturist ang may masobra naman sa 58,000 pesos. Padayon ang selebrasyon sa Panaad sa Negros Festival karon kag magatakop sa Abril 21. Sa number 8, ginaprubahan sang Konseho sang Bacolod ang construction sang dugang nga cell sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Halos puno na gid ang cell number 3 sa sanitary landfill sa Bacolod sa Barangay Felisa, gani kinahanglan na sang bag-o nga cell para sa basura. Kahapon gin-ratify na sang sangguniang panlungsod sa Bacolod ang pagsugod sang bag-o nga cell para makasugod na gid ang construction. Sunod sa kay Councilor Jude Thaddeus Saison, wala man sang iban nga bidder kag ang IPM ang nag-isahanon nga nagbid para sa pagtukod sini. Yara sa 59 million pesos ang balor sa sini nga proyekto kag ini ang magatindog sa bag-o nga duta nga na-acquire sa Bacolod para sa landfill project. Kinahanglan na sunod sa kay Saison nga masuguran gilayon ang proyekto kay halos puno na gid ang daan nga landfill. Ang daan nga mga cell ang tampukan kag sirad-an na sang syudad. Sa bag-o nga cell, may recycling facility na gani ginapaabot nga maggamit ini sa mas malawig nga tion. Yes, mapuno na tayo. I think puno na gani guro. ASAP ni siya. Cell number 4. Cell number 4 sa Felisa man ni siya gyapon. Kaya nga aton nga basurahan Felisa gid man. Why naman na ibang nga site. This is located sa new property nga Bakalta. Sa Baguna. Ang nabag-una ni siya nga property nga nabakal naton dira sa Felisa. Sa number 7, pagpangawat sa isa ka motorcycle shop sa Maydalan, Rizal, dakop sa CCTV.
Nagauba sa pang-ibabaw nga panapton ining ginapatihan nga kawatan nga nagsulod sa baligyan sa motorcycle parts sa Dalan Rizal sa Bacolod City. Sa kuha sang CCTV makita nga ginabukay sa wala pa makilalaan nga lalaki ang kaha sang baligyan. Nagwa sa pagpangusisa sa kapulisan nga nag-agi sa ginrungkab nga atop ang kawatan agud masulod ang baligyan. Para yun pa nga gina-inventory sang tagdumalahan sang baligyan ang mga nadula nga cash kag items sa nagluntad nga pagpangawat. Tungod sa sunod-sunod nga kaso sa pagpangawat, ilabi na sa downtown area, nagapangabay ang pamunuan sa Police Station 1 sa mga negosyante nga pabaskugon ang seguridad sa ilang mga baligyaan. Dungan sini ang pasalig nga magapasanyog man ang police visibility na lakip diri ang pagpatrolya sa ilang nasakpan nga area of responsibility. Sa number 6, Iloy patay matapos nga gintiro sang tanod sa syudad sang Victorias. Motibo sa krimen, pagpangimon. Patay si Emily Loreda, 58 anyos, matapos nga gintiro sang isa ka barangay tanod nga ginkilala kay Joselito Saliok, 54 anyos, sa Hacienda Loretta Chang, Barangay 10, Syudad San Victorias, Martes sang gabi. Suno sa kaya Police Captain Henus David, ang Deputy Chief of Police sa Victoria City, PNP, nagapanyapon ang biktima sang hinali ini nga ginsulod sa suspect nga hubog kag nagluntad ang binaisay tubtub nga gintiro sang tanod ang biktima. Dugang pa sang pulis antes pa matabo ang insidente, kapila na magbalik-balik ang suspect sa balay sang biktima bangod ginaalegar nga nagapangimon ini. Nagagwa sa ila nga investigasyon nga lunsay may mga asawa kag bana kag mga kabataan ng biktima kag ang suspect. Magbilas lang ang duha. Nakuha sa lugar sang insidente ang isa ka unit sang caliber .357 kag 5 ka mga bala nga ginapatihan ginbilin sang suspect matapos ang krimen. Sa karon nagapaday ng hot pursuit operations ng kapulisan batok sa suspect. Desidido ang pamilya sang biktima nga magpasaka sang kaso. Sa number 5, balor sa kahalitan sa pananom sa probinsya ang nagdagat sa 184.7 million pesos. Sa report ng Office of the Provincial Agriculturist kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, as of April 16, masobra sa 180 million pesos ang halit sa humayan kag masobra naman sa 4.7 million ang kahalitan sa maisan. Ang Banwa sa Kawayan ang may pinakadako nga ginreport nga kahalitan sa humayan nga nagdangat sa 67.8 million pesos. Nagasunod naman ang Kabangkalan City nga nagdangat sa 41.9 million pesos. Sa outlook nga gid-release ang Pag-asa tubtub sa katapusan sa Mayo, maka-eksperyensya sang drought ang Negros Occidental upod ang Negros Oriental. Ang drought nagakasayuran sang 3 kasunod-sunod nga bulan nga tuman kadutay sa pag-ulan kung ipaanggid sa normal rainfall condition o kung masobra sa 60% reduction sa pag-ulan kung ipaanggid sa average nga rainfall. Ginapaabot nga sa bulan sang Hunyo, wala na sang drought sa probinsya. Sa number 4, syudad sang Kabangkalan ang ginpaidalom sa state of calamity. Sa session sini nga hapon suno kay Vice Mayor Miguel Zaico, unanimous nga gin-approve sang SP ang amo nga deklarasyon. Suno sa iya, gin-manifest man nga malakip ang kahalitan sa tubo sa amo nga deklarasyon. Suno kay Mayor Benji Miranda, 41.4% na sa ilang ang mga mangunguma ang apektado sang tuman kainit nga panahon. Sa report ng Office of the Provincial Agriculturist, 13 ka mga barangay sang syudad ang nag-report may kahalitan sa humayan. Nagdangat ang danyo sa 41.9 million pesos. Suno kay Miranda, ang syudad isa sa mga lugar nga damlag pa naghinyo na gikan sa DSWD sang 3,000 ka food packs kag ginpanagtag sa mga apektado. Suno kay Miranda, hindi lamang tubig sa pananom ang ginakulang kundi pati man tubig ilimnon. Sa number 3, spokesperson ni Bacolod City Mayor Audie Benitez, nagsiling nga wala sang kamatuoran ang ginasiling nga wala na sang planong magpa-re-elect ang alkalde para sa pagka-mayor sa 2025. Nagapabilin nga may 5 ka mga options si Mayor Audie Benitez kag dalakip diri ang magpapili liwat sa mayoralty elections.
Ini ang pagklaro ni punong barangay Cesar Distrito sa piyak sang aligasyon nga wala sang gana magpapili pa bilang alkalde si Mayor Albi sa 2025. Ginugang ni Distrito nga tinutuyo sang alkalde nga masolusyonan karon ang water crisis sa baylo sang plano sini nga natalana nga filing sang certificate of candidacy. Mas luyag tagaan ang tensyon sa alkalde ang paghatag katumanan sa mga proyekto sa idalom sa iyang administrasyon. Ini sa piyak sang ginapakatubang nga delay tugas sa bureaucracy. Ginpatpat na sa ni Distrito na nakip sa option sang alkalde nga mag-switch sang pwesto kay Congressman Greg Gasataya, magpapili bilang senador, magbaton sa cabinet position o kung magpahuway sa politika. Bisan si Councilor Celia Flor nga kaalyado sang alkalde nagapati nga madabo pa sang sarang mapatuman ng alkalde kung magbalik pa ini sa pagka-mayor sang Bacolod City. Sa number 2, bag-o nga salakyan sang Bacolod LGU nakuhaan sang litrato nga nakapark sa gwa sang balay sang office head. Ginpasapasahan sa Facebook ang litrato sa isa ka Toyota Advanza nga ginapanag-iyahan sang syudad kag napaidalom sa map cab nga ginapark sa gwa sang pulian sa isa ka office head sang Bacolod. Ang salakyan ng sadto anay may sticker sang syudad pero subong wala na. Gani ang nag-post sang amo nga litrato ang nag-question kung nga agin kakas ang sticker sang logo sang Bacolod sa salakyan kag kung nga ang nakagarahe ini sa balay sang office head. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., dapat pagkatapos gamit sang salakyan, ginabalik ini garahe sa Bacolod City Government Center. Magluwas na lang kung may valid gid nga rason, parehos na lang kung may sulugaton sa kaagahon. Pero magluwas ini, wala dapat ginagarahe ang salakyan sa balay. Suno pa kay Ting, mahapos lang man ang pag-trace kung sino ang nagagamit sang mga salakyan kay tanan nga lakat sini documented. Pinaagi sa MabCab nga app ang isa ka empleyado mabuk-anay kung kinahanglan niya maggamit sa salakyan sa syudad. Wala ini na-assign sa isa lang katawo. Ini ang nangin pamaagi ni Mayor Albi Benitez para malikawan dala pa uli ang mga salakyan sa syudad matapos nga madiskubrihan nga may missing nga mga salakyan sadto. Kahit kada gamit po sa MabCab may note mo kung may kagid may pass kagid na maiatag sa ila. Hindi ka karekta na baka lang malakat ko subong usaron mo o hindi pwede Hindi siya pwede i-parking garahe sa balay. Sa isa ka empleyado. Conway siya kung daw ordinary course sang ila na dapat hindi gid biyahe, dapat balik na di sa city. Kay ang lang unless lang kung may mga may mga bisita na aga pa na convenient man sa driver na masugat eh. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka bar owner patay sa pagpaniro sa tabok mismo sa Barangay Hall sa Estefania sa Bacolod City kainasang kaagahon. Suno sa amay sang biktima, nakabato na kadaan sa pagpamahog sa iyang kabuhi ang iyang nga anak. May report si Nico Delfin. Sa kuha sang CCTV video, kitao ng isa ka auto nga nagparking sa likod sang SUV nga ginapanagiyahan ni Elson Cepeda ngayara sa guwasing convenience store sa tubang sang Barangay Hall sa Barangay Estefania sa Bacolod pasado las 4 sang kaagahon. Kadungan sa bagwa sang biktima sa baligyan ang pag-atake sang duha ka mga gunmen halin sa auto. Ilagin para kan tiro ang biktima. Nadala pa sa ospital si Cepeda pero gindeklarar dead on arrival bangod sa mga pilas tugas ang igos ang bala sang wala pa may baluan nga kalibre sang pusil. Madasig nga nakapalagyong mga gunmen. Ginausisa pa sang katapos ang Police Station 4 kung may kangtanan sa negosyo ang motibo sa pagpatay sa biktima nga isa ka bar owner. Yara sa Barangay Villamonte nahamtang ang iya nga ilimnan. Subong mo gina-identify ko na mo duha ka bilog allegedly duha ka bilog na suspitsado. Wala pa na mo na-identify ko ano ganda ila exact na sa lakyan rin pagkatabo to ang witness is minimal lang doon tayo lang katama. Istorya sang amay sang biktima. Nakasugilanon pang biktima sa iya angot sa pagpamawag siya kabuhi antes sang pagpaniro. Pero hindi pa mapatod ni Samson Cepeda kung may kangtanan sa STL operation ang paghingabot sa kabuhi sang iya anak. Ako nga mangita lang ko kami hostisya kung nga anak mo na. Naway mo na salamat ako. Kamu pag
lockdown, ang pangatag mo yung mga isla ni. Kung ano, bulit sa'yo, balik. Atag sa'yo pagpasok ng mga kapatid. Hindi na dalo ka. Oo. Siguro ay mga kwala. Isa lang, hindi lang gusto labawan. Diyos nga nagbalo sila na. Ginsiling ni punong barangay Jerry Tingson nga wala sila sang nabaton nga reklamo batok sa biktima. Nga wala man sa ilalistahan sa mga drug personalities sa barangay. Residente sa isa ka subdivision sa Estefania ang biktima. Sa barangay ti strict ang monitoring man nato mo. Pero ini nga mga cases daw beyond na sa control sa barangay. No, daw police matters na sa especially kung mga lagko na mga tao. Pag hindi ka matalik balos ng real business nila, no? Ang mga hidden agenda nila. Kaupod sang biktima ang iasawa kag mga hinablos sang matabo ang pagpaniro. Nagapanawagan sang ustisya ang ianalisdan nga pamilya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, magna cum laude nga taga La Carlota City ang nagtap sa Electronics Engineers Licensure Examination. May report si Nico Delfin. Nagalantaw pa sang pelikula sa mall si Neil Shembanya sa may baluan nga siyang naging top 1 sa 2024 Electronic Engineers Licensure Examination. Si Banyas nga magna cum laude, graduate sang Technological University of the Philippines Visayas Talisay Campus ang nagkuha sang 91.80% rating. Nakatawhay lang kay pilaman ka months, pilaman ka years in preparation nga no, for the board exam tapos wala, natapos na. Istorya niya nangin dako nga bulig saya pagtuon para sa board examinations ang mga gintiglawas nga quiz bee competitions. Nakatuon ako tatarong after to. Kay halin sa pandemic, wala kay kami natunan. So pag face-to-face, nag-start na ang face-to-face, may mga quiz bee na. So ako na, nagtuon ako tatarong, tapos doon nagtayo, yun naman yung tuon ko. Like, hasta na sa review center. Kaya sa review center, may kontra mo kung halin sa quiz bee manamon. So siya na andog pa-motivate bless ako na mag-improve. Pakailapitan na ilang per miss scores naman. Ang Iloy ni Banyas, isa ka manunudlo sa La Carlota City. Samtang ang iya amay nga nay OFW kag utod ang parehuman nga board passer sa ECE board exams. Sa mga nag-sponsor sa akong pa Manila, thank you man. Kag sa mga professors ko, kag sa instructors sa review center. Sila man nag-build up sa akon nga, no? Foundation, kag sa mga nabalaan. Kag sa ano man. Sa kaya no, sa miga ako da. Ang TUPV ang may 71.05% passing rate. Mas mataas ini kung ikumparar sa national average rate nga 42.49%. Nagligad lang at tuig sa may duwa ka mga graduates ng eskwelahan ang nangin third kag fourth top notcher man sa licensure examinations. Bugal nga ginakalipay ini sang pamunuan sang eskwelahan. Banyas is expected to receive a top-notcher incentives of 200,000 pesos. And we attribute this particular success not only in its curriculum development programs, laboratory and equipment augmentation, but to the commitment of each faculty and staff in delivering the quality education. Truly, TUP Visayas is the home of top-notcher in engineering and engineering technology education in the country. Ang TUPV ang may mataas man nga passing percentage sa Electronics Technicians Licensure Examination nga may 93.07%. 72 sa 67 sila board takers ang nakapasar. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Babladugangan na naman ng mga top notchers sa Negros Occidental. Congratulations sa nagtap and of course sa iya gid ginikanan. I think Of course, ako gini Par. ang pinaka-proud isang iya nga nakuha. Siyempre. Kaagap ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.